sa aton mga pinalangga nga mga kasimanwa. Sa nagligad nga 45 ka adlaw, ginpasulod niyo ako sa inyo nga mga puloy-an, kag labi sa tanan sa inyong mga tagipusoan. Naghusga na ang mayoriya, tapos na ang eleksyon, kag bisan nga ang desisyon hindi pabor sa akon, hugot ko ginabaton ini. Wala sang unod sang akon tagipusoon kundi pagpasalamat. Pagpasalamat sa tanan nga nagbulig sa akon, sa tanan nga nagsuporta sa aton mga volunteers. Salamat sa inyo tion kag energy kamong nagahatag kasadya sa aton kampanya. Salamat sa aton mga kasimanwa kay ginhatagan niyo ko sang tsansa nga upod sa inyo makadamgo para sa aton masanag nga buwas damlag. Hindi magkasubo, ginhimo naton ang tanan para sa aton pinalangga nga lugar, wala kita sang hinulsulan. Ginhatag nyo sa akon ang pinakamanami nga experience sa bilog sang akon kabuhi. Padayon kita sa paghandom. Sa ulihi, madamo gid nga salamat sa inyo. Palangga ko kamo tanan. I love you todo-todo. Thank you.